Los Angeles News, celebrating life the way it is.
Alright, mayong adlaw sa tanan. Hidlaw Sadya, Season 3, Episode 8, Kultura sa Dughan, Pagpadayon sa Palaabuton. Gani, Doc Joe, sa siningatin niyon, ginatamyaw naton ikaw sa imo dira nga kahimtangan, no, Doc Joe? So, nadula ka, ho? So, nadula si Doc Joe. So, anyway, welcome sa gihapon, mga... Okay, Doc Alex. Okay, ilang taon ta? Doc Alex. Doc Joe, Good nadula ka. evening. Mayong takna, kaninyong tanan. Oho, nadula. Okay, ara na. Sa aton nga mga viewers, labi na gid sa imo, Doc Alex. So, aton nakita ang aton nga ginlantaw bago lang gid, Doc Alex, no? Oo, dato. Nga dato aton gina Doc Joe, ang imong gina bayo subong iya gid ka katutubo, no? So may paano sa Doc Alex, symbol ni sa sang katutubo as anong gani na ng the cloth of honor. Cloth of honor. Honor na siya, honor. Ang nami si Doc Joe, samtang ginasuksok mo ina ang imong chaleko nga cloth of honor kag ang imo kalo. Mamati kita sang chanting sa mga kabataan sa tribo. Kag kabalo ko nga Irainon tribe ni nga mga kabataan nga ang ila gid da ugat didto gid sa clan ni Dato Marikudo. So ilang taon ta, Doc Joe? Oh, sige, ilang taon ta, Doc Alex, kung ano ina ang ilang ginhimo dito. Okay, Doc Joe, nabatian mo to? Chanting ito sa mga kabataan sa tribo nga gahatag honor sa aton Diyos sa katutubo nga terminolohiya ginatawag nga simag babaya, no? Kag of course sa imo nga katapo sa sini nga tribo ginatagaan ka man ta si dungog sang mga kabataan nga na. So namigid nga makaupod kita liwat sa aton mga kahidlaw kag kasadya subong nga adlaw kag damo pa kita istorya nga ginaprepara para sa aton mga kahidlaw kag kasadya. Doc Joe? Doc Alex, namigid nga aton na lantaw ining isa ka chanting sang mga kabataan. Kay subong nga panahon, Doc Alex, ari kita sa kahidlaw kag kasadya kung naton madumduman. Ina nga mga istorya kag salamat nga ginpiparar ini sa sini nga programa ilabi na gid sa imo, Doc Alex. Yes. Kay subong nga panahon damo na digital platform kag mga sugilanon nga pareho sini nga ginalantaw naton subong. So nagadumdum sang aton hindi naton makalimtan na ang mga tingog sang aton mga katigulangan. Oo. Kung mga ancestors. So Doc Alex. Okay, sang sa episode C7 last week naglakat kita, no? Do pareho lang nga naglakat kita from Bacolod to Vietnam. Kag nakita naton ang healing traditions nga nagalantaw sang pag-ayo hindi lamang sa lawas pati na sa kalag. Doc Joe. Yes, Doc Alex, karon masulod naman kita sa mas lapad nga tema. Nga ko sa diin
nagaangot sa tanan nga mga pumuluyo. Correct. Ang kultura sa dughan, pagpadayon sa palaabuton, Doc Alex. So ang pamangkot, ano So, ang papel sa kultura sa aton pagpangabuhi? Kag paano naton ini mapadayon para sa masunod nga henerasyon na Doc Jo? Agod ba sabat ang ini nga mga pamangkutanon, Doc Alex, pasiplatan naton ang mga panublion nga hindi malimtan, Yes. mga obra kag mga sugilanon nga kung sa di ka istorya nagit sa Okay. Do medyo gaslapi ang imong signal ba? Anyway, ang importante nga naghatag kita sang intro, no? Kag aton ini lang taon, Doc Jo, ang mga sinauna naton nga kalingawan bisan pa sang gamay pa kita, no? Ini sa sa kaluwan sang RMN, no, mga lantaw kita sang excerpt lamang sang radyo drama, no? Excerpt lamang sang radyo drama. So, Drama sa radyo nga sa una pamati kita sa radyo do pareho lang nga nagalantaw kita sa TV kay ka descriptive katama sang ilang pag-describe, no, kung ano ang gakatabo. Pero makita naton gali sa studio amo ini. So lang taon ta, Doc Jo, ginagda naton tanan nga tumalan. sige, Doc Alex. Hataw, hidlaw, sadya. Dahil ka nagkagtuman, kaya napabalang pangita namon sa imo. Ay, oo, matuod, no? Dali ka mo. Sunod ka mo sa akon. Ha? Sa diin ka makagtuhaw. Basta lang bala. Ay, Nakasugod ng kasal? wala pa guro eh. Mga isa pa siguro ka oras. Dasigan ninyo. Ari ang liabi. Abrihin ninyo ang ganahan lusot sa pihak nga ginharian. Dasigan ninyo. Ari na kita. Sige na. Abrihin na ninyo. Ari ang liabi, oh. Dali lang. Ara na, Viana. Ay, sorry. Mahal nga prinsesa, gali. Serhe, kag magsunod ka mo sa akon. Okay. Hulata lang ninyo ako sa guwasang kwarto. Hindi ko mabatas na gubo ng kasal sa best friend ko. Kinakonsensya ako pero hindi. Hindi. Amo niya ang gusto ko eh. Nga hindi madayon ng ila kasal. Pero hindi eh. Palangga ko si Ali kag hindi ako luyag nga masubuan siya. Bahala na lang ini. Bahala na lang. Wow! Katahom-tahom katama sa imo, Lala. Wala sang makatupong sang katahom mo sa mga adlaw. Salamat, nanay. Excited na ako katama. Matapos na kunta niyang adlaw ngayon eh. May nagapanuktok. Base kung iloy mo na ina nga Reyna. Ikaw? Anong ginabuhat mo diri? Kag sa ano ka nakasulod diri? Hindi na kinahanglan, ina. Pwede ako makasulod. Luyag ko lang masugilanan si Lala. Hoy, madaligid lang! Anong kinahanglan mo, dere? Kag nga nakasulod ka, dere? Kinahanglan nga makasugilanon kita nga duha. Kinahanglan nga makahibalo ka sang... Mahimo bala? Magwa ka na, dere? Lala, kinahanglan mamati ka sa akon. Magwa ka na, dere? Wala sang pulos ang ihambal mo sa akon. Ikaw nga isa ka traidora? Dapat ko bala nga saligan? Pagwaan ninyong babae ngayon, ninay. Gobo niyang adlaw sang kasal ko. Pagwaan ninyong babae nga ini! Nga agit masundan ninyo nga makasunod din ang babae nga ini! Lala, hindi ka mo magdayon. Magpalayo ka mo. May malaing nga matabo, magpati ka. Hindi ka mo magdayon. Wa!
Dali ka! Dali! Magpapati ka sa akin, Lala! Magpati ka! Lala, magpati ka! Kag sino siya nga patihan ko? Ha! Kahibalo na ako. Luyag niya nga gubo ng kasal ko, nay. Pero hindi ka mo magmadinalagon. Wala sa makapugong sang kasal namon nga duha ni Ali. Hindi ninyo mapunggan ang kasal namon. Dapat lang nga hindi mo pagpatihan na to. Sige na. Hindi na paggubang adlaw mo. Kinahanglan subong. Manginhapi ka. Agod nga wala sang negatibo nga butang nga mag-aabot sa imo, Lala. Hindi ka magkabalaka. Ginpagwa na siya sang gwardya. Wala sa makapugong sa kasal namon ni Ali, nay. Wala. Nakasalnak, no? Kinahanglan nga makita ginilang katahom ko. Oh, ara na, kita na mo, Marcia. Taas noo ka dapat, Flora. Nay, madasma ka, ha? Di, ano? Hara na. Nagasunod na sa ato ng mga hari kag mga reyna sa iban nga ginharian. Ay, bonggang mga dekorasyon, nak. Tulo ka. Si Lala. Kaya na nakita ko nga nagapungko siya sa kalesa. Nga nadekorasyonan kag napalibutan sa madamo nga bulak. Oh, katahom katama sa'yo. Ay, tinak. Ginatulok nila ako. Hoy, nagwapahan. Gid sila sa akon, Oo, Nay. Matahom ka gid man eh. Nakasunod ako sa imo eh. Anay ka? Ay, nga ang reyna lang ang ara. Ang hari, wala haw. Basi kung malayo ng pamatsyag, Nay. Naton, wala siya gana sa kasal nga ini. Ha, hindi ka gani niya kilala. Pero wala na siya sang mahimo pa. Iya ka Pinoy nga seremonyang kasal nga ini. Pati ganing pari, Pinoy man. Ay, nak. Diri na ako magpasto, ha? Oh, dira ka. Hulatad ang mga asawa mo. Ay, abo, kang gwapo-gwapo. Ginsang anak ko ba? Ara na. Nagapasulod na si Lala, Nay. Diri lang ko, nak. Magtindog ang tanan. Okay, Doc Joe. Amo ito ang example lang, no? So, isa sa mga kuanaton. Yes, Doc Alex. Ato nakita ang video clip sa drama sa RMN. Ato ginabalik ang pagtaakod sining video clip, Doc Alex, sa RMN, Radio RMN. Istorya sa ni ulang imoy man to ang ginkuan naton sang excerpt, Doc Joe. So Yes, Doc Alex. Makita tigid, no? Nga amo na nagliligad, no? Kung paano ang sugilano Amo gini, Doc Alex. sang identity sang bilang kita nga mga pumuluyo diri sa NIR na tasbong, by the way, Doc Joe, hindi na ta Western Visayas. Upod na dira ang Panay. Gani, Doc Alex. Oh, sang una nga panahon, ni bago lang gid, subong lang gid ka tuig na official nga Negros Island region na ta. Ano ni, nang region 18. Amo na sakto na, Doc Alex. Correct. Kag bangod sina ang aton identity kag values naton, makita naton ang drama nga ato nagalaragway sang ginarian. Kag ang ginarian sa tutuod lang, Doc Joe, ginarian na tangadaan sang una diri. Ang una-una tagid yang nga masiling naton nga hari ara mismo sa Panay, way nakabalo ka gina, Doc Joe, di ba? Ara mismo sa Panay ang unang hari naton. Kag pakilala ta sa aton nga sa aton tumalanaw kung sino ina, Doc Joe, pagi sa paglantaw sa sining video. Ari siya, ipakilala naton siya, Doc Joe. Okay, Doc Alex, proceed.
natin. Okay. Nagtalang ako nga tumok doon. So, amoy na itong aton nga video kag i-add ta pa nino. Samtang gina-add ko di Doc Jo, may mensahe ka? Doc Alex, sa aton nga tumalanaw, no, ginahanduraw ta lang ang mga naglilipas nga panahon sang mga pinagihan, maragtas, kasaysayan sang aton nga lugar diri sa Negros, subong man sa Panay. Nga do ginabalik kita sang una nga panahon, Doc Alex, labi na gid sa drama kay ina nga ato nakita, no? Okay. Sang gamay pa ko, Doc Alex, may radyo gid ko na pirmi nga dala, minamatian ko ni ang RMN, no? Labot na dito mo kay wala man sing istasyon nga makusog-kusog sa unang RMN. Radio Mindanao Network. Amo na ang aton nga kalingawan sa una sa kabukiran, Doc Alex. Hindi pa to uso sa una ang mga TV na black and white pa ang gauso sa una, to malaka lang. Mga antina pa. 1990s. Ang aton ipakilala nga hari karon nga ginamin ko, gina-refer ko. Karon pagili isa pasiplat sa kultura. Okay. Do ka excited sa ako now? No? Karon pagili isa pasiplat sa kultura, no? So i-end ta ang aton nga hinun-anon subong. Kaya nga aton nga focus is tribu. Kag nakita man naton ang pagkanta kay ina sang chanting, pati na sang drama nga sang una amo naton nga entertainment, kag ginalaragway dito sa storya sang drama nga ginhimo sang RMN ang istorya ni Ulang Imoy nga ginharian kita, no? So ginapanumbalik lang naton ang matutuod naton nga identity, Doc Jo, di ba la? So parang yes, Doc Alex, ma-corroborate ning aton nga claim nga ang aton identity hariano na gid man halin sa una, pasiplatan naton ang nanuhay-tuhay nga mga kultura naton, Doc Jo. Ka magkadto na gid kita sa ipakilala naton nga unang hari, Doc Jo, ipakilala naton nga ang unang hari sang aton nga lugar. Undi amo ini. Bago pa man marating ng 10 datu ang baybayin ng Panay, may isa lang pinunong tahimik na nagbabantay sa lupaing iyon. Hindi siya nakasuot ng ginto. Wala siyang mga sundalong armado, ngunit siya'y isang hari sa puso ng kanyang mga kababayan. Isang aita, isang datu, isang pinunong pinili ang kapayapaan kaysa digmaan. Siya si Datu Marikudo. Walang gintong korona, pero siya'y may korona ng tiwala. Walang trono. May pagkain ng bawat pamilya, may respeto ang bawat isa, at may kapayapaang hindi matutumbasan ng kahit anong salapi. Dumating ang 10 datu, mga pinunong tumakas mula sa kamay ng isang malupit na hari. Sila ay sakay ng balangay, dala ang pag-asa, pangarap at pananabik sa isang bagong simula. Ngunit alam nila, ang lupaing kanilang inaasam ay hindi kanila, kaya sila ay humarap sa datu ng Panay, si Marikudo. Walang pananakot, walang panlilinlang. Sa halip, naghandog sila ng gintong salakot at alahas, hindi upang bilhin ang lupa, kundi upang ipakita ang paggalang. At si Marikudo, hindi niya ibinenta ang kanyang bayan. Ibinahagi niya ito, alang-alang sa kapayapaan, pagkakaibigan, at pag-asa sa kinabukasan.
Please subscribe to our channel for more. Alright, Doc Joe, mga kahidlaw, mga kasadya, ari na kita sa pasiplat sa kultura, diri naton makita ang kaanyag sa aton nga kultura, no? So, ang aton palanabdion halin sa mga chanting sa kabataan, sugilanon sa mga katigulangan, arte, kag hasta pagkaon. Istoryahan ta pagkita karon, Doc Joe. Doc Joe, sigurado kang madamo sa aton pumuluyo ang naka-intindi sang sugilanon sang barter o panay. Pero basi pwede taliwat isugid para mas madamo pa ang makahibalo. Doc Alex, tama gid na, Doc Alex. Ang istorya nagasugod sa isa ka dato nga tumandok nga pinuno sang mga ati diri sa Panay. Siya amo si Dato Maricudo. Wow. So kaupod niya ang asawa nga prinsesa nga si Maniwangtiwan or Maniwangtiwang. So amo ni Doc Alex. Okay. So pag-abot sang pangulo, sang napulo ka dato halin sa Borneo, nagpakig-angot sila gilayon sa kay Haring Maricudo agud makapangayo sang duta nga ila mapagapuy-an kag didto maluntad ang kasugtanan nga kilala subong bilang barter og panay. Doc Joe, sa una nagatabo ng barter kag amo ato.
Dok Alex, sa amoy na ang kabaylo bala Dok Alex, ang naging baton ni Maricudo kag ni Maniwantiwan ang salakot nga bulawan Dokalo na Dok Alex mo. Tahom. Ang manangyad nga kwintas sang prinsesa. Oo. Kag ang iban pa nga mga bahandi o kung mga treasure kag halin didto kag halin dira natukod ang tatlo kasakop sang isla. Amo ang Aklan, Irong-irong kag Hamtik. Amo nang Hamtik Antique, Bladok Arik. Amo nang ang Iloilo, amo ning Irong-irong subong. Ang Aklan amo nang Aklan gihapon subong. So, Dok Alex. Yes, gani hasta subong ang iya Sugilano nagapadayon ka ginasaulog pareho sang ati-atihan festival sa Kalibo, Aklan, nga nagapakita sang bug-os ng kasaysayan sa kultura sa sang panaynon. Ang musika kag kultura pareho gid nagahalin sa dughan kag nagapadayon sa katawhan. So gapasalamat kita una sa choir no sa nga nagpakita sang ila abilidad ang Sumag National High School Choral. Kay dira nagapakita man sang aton nga duna ng talento nga ara na sa aton nga mga dugo. Dokjo ang pagkamusikero kag ang pagka abilidadan sa patag sang hindi lamang kanta pati na saot. So amoy na Dokjo ang aton niya nga abilidad no. So sa siningit nion magaliton naman kita Dokjo sa labaw sa ikasarang kag aton na tawgan ang aton bisita. Okay, Dok Alex. Alright, mayong adlaw, mayong gabi sa liwat, sa gihapon, ari kita sa aton palatuntunan, Hidlaw Sadya. Kag ang aton nga guest, nga pamatanon nga leader, amo si Humphrey Bayot, Humphrey Miles Bayot, Dokjo. Ara ka pa sa imong ginaluntaran. Okay, ari na siya, no? Bibihon to siya Dokjo kay ang iyang abilidad bilang isa ka pamatanon hindi lahog-lahog no isa siya ka pamatanon nga damo abilidad no he used to be my student also kag sa siniman nga tion aton siya nga tawgan okay. So before kita mag sabat sang iya nga tawag ato nanay lantawon no ang aton nga introduction sa aton nga guest sa sini nga gabi. All right? Karon nga adlaw, ginapalipayoton nga ipakilala sa aton mga kasadya si Humphrey Miles D. Bayot, isa ka pasyonado nga leader, academic achiever, kag proud advocate sang youth empowerment kag humanitarian service. Si Humphrey ang president sang Supreme Secondary Learner Government, SLG, sa Sumag National High School, sugod Marso 17, 2025, kag subong man ang president sang SSLG Federation sa Schools Division Office sa Bacolod City, sugod Marso 18, 2025. Saya leader ato, nagapakita siya sang dedikasyon sa pagpaligon sang kabataan bilang mga responsableng leader kag aktibo nga miyembro sang komunidad.
Bilang youth instructor sang Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter kag trained CPP disseminator, kinatudluan niya ang mga Okay, nautod. So, ipadayon ta lang, no? So, ladies and gentlemen, iliwaton ta ang pag-introducer sa kay Humphrey. Karun nga adlaw, ginapalipayaton nga ipakilala sa aton mga kasadya si Humphrey Miles D. Bayot, isa ka pasyonado nga leader, academic achiever, kag proud advocate sang youth empowerment kag humanitarian service. Si Humphrey ang president sang Supreme Secondary Learner Government, SLG. Sa Sumag National High School, sugod Marso 17, 2025, kag subong man ang president sang SSLG Federation sa Schools Division Office sang Bacolod City, sugod Marso 18, 2025. Saya liderato, nagapakita siya sang dedikasyon sa pagpaligon sang kabataan bilang mga responsableng leader kag aktibo nga miyembro sang komunidad. Bilang youth instructor sang Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter kag trained CPP disseminator, kinatudluan niya ang mga kabataan sang leadership, humanitarian values, kag community service. Isa man siya ka IHL disseminator, Pledge 25 disseminator, kag RCY volunteer, nagahatag siya sang inspirasyon sa mga kabataan sa pagsunod sang prinsipyo sang pagkabuhat kag pag-alagad sa isig katawo. Ang iya track record puno sang recognitions kag awards, lakip na ang Academic Excellence with High Honors Leadership Awardee, Outstanding Performance in Communication Arts, Best in Filipino, Outstanding Red Cross Youth of Negros Occidental, Outstanding Red Cross Youth Council of Negros Occidental. Sa extracurriculars, aktibo siya sa theater club, science club, one club, kag madamo pa nga school organizations. Si Humphrey nagapakita sang halimbawa sang kabataan nga may integridad, talento, kag kasing-kasing para sa serbisyo publiko. Isa siya ka model sa pagpadayon sang kultura sang kabataan nga may pasyon sa edukasyon kag serbisyo, kag sa iya pagpanguna. Siguradon nga mas nagapabakod ang kabataan sa Bacolod City. Mga kasadya, damo kita sang matunan kag ma-inspire sa iya mga achievements kag leadership journey. Si Humphrey Miles D. Bayot. Okay. Karun nga adlaw, ginapalipayaton nga ipakilala sa aton mga kasadya si Humphrey Miles D. Bayot, isa ka pasyonado nga leader, academic achiever, kag proud advocate sang youth empowerment kag humanitarian service. Si Humphrey ang president sang Supreme Secondary Learner Government, SLG. Sa Sumag National High School, sugod Marso 17, 2025, kag subong man ang president. Alright, Humphrey. Good evening, good noon, kag good day sa tanan nga tumalanaw. Sa mayong gabi, sir. Sa aton hidlaw sadya, no? So, kamusta ang imong mga activities ining adlaw kay adlaw sang Domingo? So, subong sir, no, luckily man do tawhay man kita subong, wala man kita sa activity man nga gin kadtuan sa sining adlaw. So, nagapasalamat man ko gani. Okay, so kanami no nga bisan lalay sa payan nga masako ikaw, pero nagatagagid sang ligwa sa aton nga palatuntunan hidlaw sadya kay ang aton nga palatuntunan nagalaragway sang aton identity bilang mga katutubo pa sa una. Sa uli na adapt naton ang pagka-Pilipino tungod kay ginhingadla na naton nga pungsod ni King Philip kag amoy na ang aton ngalan Philippines, no? Kag ginapanumbalik naton ang mga kultura sa aton mga katigulangan agud to nga hindi malipatan sa aton kabataan. Kangay nimo nga isa ka maukod nga estudyante nga talentado kag hindi man deny ang imong mga achievements. Kag ako nakita ko gid na sang ako pa ang maestro ninyo sang second year o kon sang grade 8 ikaw. Gani isa sininga tinuon bilang pamatan-on nga aktibo sa kultura kag komunidad, ano ang pinaka-paborito mo nga aspeto sa aton kultura nga gusto mo ma-preserbar? Siguro sir, no, ang pinaka-paborito ganyan kultura nga gusto ko ma-preserba is ang ginatawag nato yung pagbuligay sa isa kag isa. Wow. Labi na gid diri sa Bacolod nga makita tagid yang
damo sa tao ang ara gid gusto nga magbulig sa isa kag isa. Kag man bilang isa ka bataan, amo man ang gusto kung ipabalo sa tanan or ipalapta sa tanan nya manami gid nga kita tanan yung mga tawo magbinuligay sa isa kag isa. Kag isa man siguro hindi matawag naton yung kultura pero let's say a symbol man no sang aton culture nga pagiging resilience, positivity is ang matamis naton nga yuhom bilang isa ka Bacolod non diri sa Bacolod. Kag amo gid na manami gid tulokon kung tanan kita nagabuligay and siguro amo gid ang pinaka paborito ko gid nga kultura kamiyara kita. Wow. So kaangay abisang mga activity niyo sining mga sinimana ang tema ninyo amo gid ang pagbinuligay. Kagkabalo ko nga sa imo nga mga activities may mga group dynamics kamo dira nga gina-highlight ang pagbinuligay. So do mo na naintindihan ko. Kag sa imo pananaw paano naton mainganyo ang mga pamatan-on nga pareho mong magpalangga sa aton tradisyon kag panulok sa aton kultura. Siguro bilang isa man ka community leader na dapat mga iba niya community leader is also dapat man niya ginapalangga ay ginapreserba ang kultura nga mayara kita. Ay pakita naton sa ila nga hindi ilang iniisa ka history nga ginatawag kundi parte ini isang aton pagkatawo ini aton nga identity kag isa man ni dapat sa ginaserbisyohan naton kag ginapalangga. And if we connect culture to community service, mas makita naton nga amo na mas meaningful ang ginaobra naton, mas buhi ang ginaobra naton kag dira tagid mabal-an nya kung epektibo ang ginaobra naton yung mga proyekto. And amo na our goal man no is to create man projects in line with the culture that we have. Because amo na again, ang culture is one of the identity is one of the foundation yung nagapaobra sa aton yung identidad bilang isa ka tawo. Wow, katahom ka sa bata. So, sa mga eksperyensya mo sa nanuhay-tuhay ng mga competitions ngayon mo na intrahan, ano ang mga na-learn mo nga mga basics bilang isa ka masiling naton Pilipino nga 100% pure-blooded nga talentado? Anong mga learnings mo? Siguro, asang una, I am more on public speaking, mga contest. Then, I once discovered the Binalaybay contest, no? And amo na, dara ko natunan, yung mayara, kita gali isang Binalaybay nga contest, kag diri mismo, no, sa aton nga lugar. Mayara, gali isang ginatawag nga Binalaybay. And amo na, kaya linsan muna, para ko sa elementary, wala mo ka idea nga mayara, na isa ka muna klase nga kompetisyon nga ginobra diri, no? Eto mo na, amo siguro one nga na-learn ko is that we have Binalaybay nga ginatawag. Wow. Sa pagdihon mo sang pagbinalaybay, ano, ginapaminsaran mo gid na o kung nagaabot lang gid sa imoya ang insights para nga magdihon sang isa ka binalaybay? Ligid guro, nagasulod lang gid sa utok ko kung anong gusto ko nga mabatyagan isang mga nagapamati, isang ako nga ginaobra nga piece. Kag kung paano ko gid ma-relate, ay more focus ko mo sa pamatanon. Every time nga may binalaybay ko nga piece, gina-focus ko gid nga makarelate mismo ang mga pamatanon sa piece nga ginaobra ko. Amo na nga daw mala Gen Z and millennial nga binalaybay ang ginaobra ko nga mga piece sa sining nga mga competition nga na intrahan ko man. Wow. So kung may ara ka nga mensahe nga ihatag si imo kapareho nga pamatanon, parte sa papel nila sa pagpadayon sang kultura naton bilang Pilipino kag pagpadayon sang bilang pagkapamatan-on sa postmodern naman yang nga senaryo. Ano ang mensahe mo sa ila? Okay. Sa tanan yung mga fellow kung ang mga pamatan-on, when it comes to culture siguro ang mahambalog kita ang may pinakadako nga papel agod nga ma-preserve kag mapadayon naton ang kultura nga mayara kita. Kaya mo na gani kita ang mga kabataan and we are the hope of our future sa aton nga nation, no. And amo na siguro mahambal ko nga kita gid mismo ang may pinakadako nga papel agod ma-preserbat ang kultura nga ginatawag. And I hope that we focus man
sa culture, especially to those leaders man, no, student leaders nga, let's have also projects in line with our culture. And amo na siguro ang mahambal ko lang gid nya kita ang may pinakadako nga papel sobrang tagit ng tanan agod mo preserba tayo ni. Dugay na ni namon nga ginaistoryahan ni Doc Jo ang papel sa mga pamatan-aon nga amo ang mga responsable sa pagpreserba sa aton kultura. Gani pasalamat kami nga may isa ka pamatan-on kangay nimo nga isa sa mga lideres nga nakita namon nga magpadayon sang aton yang ginapalangga nga kultura, no. So makita ta sa sining tinion ang kaimportansya sang role sang mga pamatan-on kaangay nimo kay importante gid nga we will be building a strong foundation, a strong foundational nga society, no, nga sosyedad agud nga sa diin mangin successful kag mangin progresibo ang aton nga pungsod kag mangin maayo ang tanan nga makabenepisyo ang tanan sa pangkabilugan, no. So madamo gid nga salamat sa imo tinion jutay nga tinion Miles Humphrey Bayot sang sining hidlaw sadya ginakalipay namon ang imong pag-guest diri kagabay pa nga hindi lamang ini ang katapusan, may sa dason naman nga mga episodes magakilit anay naman kita upod sa imo dira nga ginapang-imbitar nga kung sino man dira ang may tagipusoon sa aton kultura nga mapasanyog naton nini kag mapreserbar, no, bilang mga Pilipino. Gani salamat Miles Humphrey Miles Bayot kag ang imo parting shot ginahulat sang kadam-an nga nagapamati kag nagalantaw subong. Okay? Mayara ka parting shot ng katapusan nga hambal? Sa liwat, no, nagapasalamat yun kami, no, sa tanan yung mga nagatanaw subong, especially sa akon yung mga SSLG dira labi na gid kay Bebe kag kay Antoinette. So hello sa tanan and kabay pa, no, nakita nga mga liderato magapadayon sa pagserbisyo kag pagpreserba sa kultura nga mayara kita diri sa pungsod. Kindly ko na lang air na lang sang mga forthcoming activity kung ano man ang inyong mga forthcoming activities para nga hindi malimtan, no? Okay? May mga activities ka forthcoming. Ang siling naton yan, ang pinakapaborito naton yung kultura is ang pagbuligay. So sa sining bulan kami nagapangayo man sang bulig kag donations sa mga mayara sang dako man siguro ng mga bilin dira nagapangayo kami sa mga donations sa mga naapektuhan ngayahatag namon sa mga naapektuhan sa may barangay 27 nga accident. And we'll have also our upcoming State of the Learner Government Address sa eskwelahan for the first quarter among mga accomplishments kinaubra sa student government dira namon i-present sa mga estudyante. And upcoming Teachers Day man, no, siguro gusto mo namon ipasulod ang mga different yung mga activities and in line man siguro kay culture nga ginatawag. And I hope man nga sa pagpadayon namon sa pagserbisyo with the student government, mas madamo pagid kaming maubra nga mga proyekto nga in line sa ton nga cultures. Gimiyara kita. Wow. Salamat gid madamo sa gihap sa liwat Humphrey Miles kag kabay pang magasanyog ang imyo mga aktibidades sa sining semana kag padayon ang imo activity nga ginasuportahan sang tanan-tanan ilabi na gid sa inyong advocacy, and that is to help one another, most especially those who were natabo dito sa barangay 27 nga nasunugan, no. So sa liwat mayong adlaw, no, kag kabay pang bendisyonan ang imo nga mga kamot kag mga panghunahuna sa pag-lead sa mga pamatan-on.
So, thank you so much. May God bless you, Humphrey Miles Bayot. Madam, magiging salamat, sir. Alright. So, magaliton kita mga hinigog mga kahidlaw kag kasadya sa istorya, no? Ining kay Humphrey Miles Bayot, istorya nga sa diin ginabuligan niya ang mga pamatanon nga mangin leader man. Kag siya among modelo, makapakita sang ehemplo sa kadamuan ng mga pamatanon. Kag subong man, ako nga ipakilala ang isa pa gid ka leader, no? Pero hindi diriya sa Pilipinas, kundi dito ya sa United States, no? Nga ginadayaw man ang iyang prinsipyo. Kag ilang taon ta? Si Charlie Kirk. Not counting gang violence. Great. Great. Counting or not counting gang violence. Great. Gang violence. Great. Counting gang violence. Great. Charlie Kirk died yesterday, but his warnings about modern women will outlive him. Charlie Kirk is gone. It still feels unreal to write that. But if there's one thing death forces us to do, it's listen again to what a man stood for. And Charlie stood for hard truths. Truths about men, women, and the collapse of family. Here are the warnings he left us. Warnings we can't afford to ignore. 1. Men without women lose their way. Charlie warned that if men see no chance at marriage, family or future, they don't just sit idle, they burn out. They join gangs, riots, addictions or disappear into isolation. A man without love or legacy doesn't build, he self-destructs. 2. Honour is priceless. Never split it. Charlie used to say, never split the bill on a date. Not because of the money, but because of the honour. If a woman isn't worth your buck, she isn't worth your time. And if she doesn't value your sacrifice, she won't value your leadership. 3. Test her. With discomfort, not luxury. He told men, take her on a road trip, not just to a rooftop dinner. Because anyone can smile when the night is perfect, but only a woman who can endure stress, delays and pressure with you is worth building a future with. 4. A man without vision. Sounds like a loser. Charlie was blunt. If you don't know where you're going, no woman will follow you. Be assertive about your future. Have a destination, not just a desire. Because men who drift lose respect before they lose anything else. 5. Modern liberation is madness in disguise. He spoke often about women calling promiscuity freedom. But the more partners a woman has, the more likely she is to be depressed, anxious and medicated. That's not liberation. That's slavery with new branding. Final word. Charlie Kirk died yesterday, but his words will outlive him. He reminded us that men need vision, that honour must be guarded, that women who call lust freedom end up broken, and that societies collapse when men have nothing left to live for. Agree with him or not, those truths remain, and if we ignore them, we will pay with more broken homes, more fatherless children, and more wasted lives. Rest in peace, Charlie. The man is gone. The warnings remain. Charlie Kirk died yesterday, but his warnings about modern women will outlive him. Charlie Kirk is gone. It still feels unreal to write that. But if there's one thing... Charlie Kirk died yesterday, but his warnings about...
Alright, talk show. Good. So, ang ginpakita... So, Alex, wala sound. Alright. Okay. Wala sound ang aton nga video sa sa live. Atong hindi kita malilimutan. Okay. Ang do halos tanan kay Humphrey do na do nagawala-wala. I see. Okay. So anyway, ano kita subong sa kuan Doc Joe sa aton nga komentaryo nanungod sa aton ginlantaw sa aton interview sa kay Humphrey. Alright? So bilang pamatan-on nga aktibo sa kultura kag komunidad at ginpatsundayag niya ang iyang mga nakuha nga learnings kag wisdom samtang siya aktibo sa mga pagpauswag no sa mga pangununa sa mga pamatan-on. Okay? Kag sa aton nga clip nga ginlantaw kaina nanungod sa kay Charlie Kirk, ang ginpakita ni Charlie Kirk kag ni Humphrey nagapakita nga bisan diin nga duta isagid ang tinaga ang kabataan amo ang dalanon padulong sa palaabuton, whether we like it or not. Amo gina Doc Joe, sila ang nagadala sang kultura kag identity nga hindi dapat madula. Alright? Yes, Doc. Alex, amo gina. So, ari kita sa natawag Doc Alex nga nagpaintindi lang ini nga hindi naton pagpabayaan ang mga matan-on. Tama. Amo gina ang importante. So, amo na ang pinakadako nga role sang mga ginikanan kag subong man ang eskwelahan kay do pila lang ka oras ang mga kabataan nga ara sa balay mo ang nahimo nga education gid major amo ang ara sa school nga hindi matatapan sa mga maestra, pero ang number one gid nga gatadol sa postubitani ang mga ginikanan gid na sang gamay pa bala hasta mag 12 years old na. So ang aton nga government nag-take over, pero daw kung sa iban nga mga education na Doc Alex, siling naton nga medyo burden na kayo sa maestra. Kag isa man ka lantaw nga ginalantaw naton ang mga ginikanan wala man capacity, labi na gid kun ang mga English, Math, Tagalog, ban pagid nga mga educational nga mga subjects hindi man kabalo ang mga parent magtudlo sina. Pero ang practical way nga how to preserve sang aton nga kultura ara gid na sa mga ginikanan. Kag supposed to be amo nang dani ang aton ginfokusan sang aton nga pungsod no sa mga challenge ni Doc Alex ang aton ginapagwa subong labi na gid sa mga lideres sa sini nga pungsod. So kung paano ma-preserve ang kultura kag ma-preserve ang mga kaliwatan nga kung sa diin amo tani ini ang mga priority gid nga i-educate, ma-preserve kay ari diri amo ning ang nagarepresentar sa aton nga pungsod. Galing masubo Doc Alex nga ang aton nga kultura nagkaladula kay gin-colonize man ta. Tapos giasuksok-suksok lang ta na sang mga costume pero naton wa ay naintindihan bisan ang hambal ko gid matuod Doc Alex bisan ang aton nga mga sa school wala na ginatagaan pagtamod nga hanggang ano lang ta presentation lang ta. Pero sa tunay nga pag ginawi wala Doc Alex malayo sa patag sa kamatuoran na. Nga ginatagaan sing importansya ang aton nga kulturang ang kultura naton. So
Dok Alex, regarding sa kay sinotong aton nga i-komentaran nakaalantaw to sa video gina, no? Oo. Regarding to kay Charlie Kirk. Kay sinoto? Charlie Kirk. So, Charlie Kirk, akong nga obserbasyon kay nagtindog sa prinsipyo ni sang Ginoo kag amo man ang kung ano ang pamangkot sa iya, gina-insert niya ang prinsipyo nga sa diin naara dira ang kaalam, no, nga nagagikan niya sa langit nun nga kaalam kay ti ang Ginoo halin sa kalangitan amo ya ang nagkari para nga mapalinton ang nagakaigo kung nagakadapat kung ano ang matarong nga bulaton sa isa ka tawo. So kadamo sang mga negatibo nga mga elemento nga hindi luyag sang sina nga palatukuran ilabi na gid sa bahin sang pagtuo nga sa diin ginadala pati sa arena sang politika. So ang natabo amo ina nangin isa ka sacrificial lamb ang kabuhi ni Charlie Kirk. Subong man sa iyagin may nag-comment nga kung ara ka sa side abis ang kamatuoran kag isang katarungan matarong masaming gina-snuff out ang imo kabuhi, no? Kangay man sa atong Ginoo gin-snuff out man ang iyang kabuhi. So ang gusto naton ilabi na gid sa aton nga programa naga-sympathize kita sa kay Charlie Kirk nga nagatindog sa kamatuoran kag nagatindog iya sa kung ano ang nagakadapat, no? Pero sa aton nga palatuntunan ginapasundayag tapagid ang mas labaw pa dira nga amo ang pagidait nga gintudlo sa aton Ginoo. Ang pagidait na bilin ko sa inyo, ang pagidait na hatag ko sa inyo, nga ang kalibutan hindi sarang makahatag. Doc Jo, pati ka? Yes, Doc Alex. Pero may ara, Doc Alex, nga natingala ang mga US citizens nga diriya sa Pilipinas, grabe ang pagdayaw sang mga citizen diri sa Pinas. Oo. Nanungod sa kay Charlie. Kay Charlie Kirks. Pero dito sa Amerika wala sa dito ginakadayaw labi na gid sa negative side. Mga kultura naton nga hindi na nangyan. Kontra sa gani. Kontra sa dito kay ang iban dito way kakilala nga may Dios, mga atheist la. Oo. Kag masubo nga imit lang ang iban dito bangod sang iya nga prinsipyo na dalasa niya ang mga LGBT. Kay amo masamigid niya nga ang tanan nga pamangkot niya daw halos tanan masabat ni Charlie Kirks nga may ara gid nga diretso ang pulong sa Ginoo kag amo gito dapat ang sundon. Akig ang mga iban sa ila ang mga politician, ang iban mga leaders, ang iban nga mga kontra sa iya. Kag gani gapaslamat pa nga ang iya nga yara man sa video niya Doc Alex. Oo. Bisa nang AI kung ano nga mga message ang pinaka the best nga pilion sang AI nga mga mensahe niya. Oo. Ang iya tong nga ginhambal nga nga bisan mapatay ta kung ginbalon tang paglaom kay Ginoong Hesus. Ngara kita sa Ginoo kay nagapadayon ang kabuhi sa pihak sang kamatayon may kabuhi, may paglaom. Wow. Kag amo na ang ginhuptan sang iyang iyang panimalay. Kag sa iyang mga sumusunod. Kag naghilob sa bilog nga kalibutan ng viral ni subong Doc Alex ang iyang kamatayon. Kag ang isa dira kay punto nga kita naton sabat keeper siya.
amo na sa ang nag-highlight sa bilog nga kalibutan nga Although although sa Sabbath. damo-damo damo-damo man naga-observe sa Sabat subong ti ang mga gina-highlight ni subong kay dako ini nga punto bisan pa sa kultura naton langitnon Doc Alex. Before ang mga Egyptian, mga Spaniard nga nahimo nga animism ang mga tao bangod sang ilang paghingabot na deteriorate ang kultura langitnon nga isa lang ang simbahon. Nahimo nga isa ka negative side nga nangin inosente ang mga katutubo regarding sini. Gani. Pero nga tingala ka nga sa ilang ritual ara si Jesus Christ. Ari diri si Datolo alo tulog, ari diri ang iya nga mga document ginabasa ko. Nga si Jesus Christ nga ginlansang sa cross nga amo ang manluluwas nga dapat sundon. Ti wala naman sang iban nga nagasugid hanungod sa kabuhi ni Jesus, ang Biblia lang gid. Correct. Sa aton nga panahon subong sa una nga panahon ara sa mga bato ginasulat-sulat lang na. Subong na compile na kag na siguro naton nga ang iya nga sinulatan amo na ang iya pulong nga dapat sundon. Ti amo na si Kurt gin ano niya gitindugan niya ang kapawa nga iya nabaton nga gisunod niya ang Bible. Correct. So nangin isa siya ka himplo. O sa mga Kristiyano no kay damo mga Kristiyano kag subong man tumuluo nga nagapati sa kay Ginoong Hesus. Sa ibang nga term sa imo Doc Alex, sino ganina? Joshua? Joshua. Ang original gid nga name, Yahusha. Yes, amo na. Joshua. Joshua. So, Doc Alex, amo ning aton nga inasintro subong nga ang pagkanta kita naton ginato bisan pa sa ilang nga pag-ani no may nagakanta. Kasunod kanta. Tapos ila sa unang panahon nakaabot ako na Doc Alex before magsugod sang ani. May ara na nga gitawag nila nga rondalya Doc Alex nagakanta da sa umpisa tawag nila maumpisa sila ani. And then ang ila ng anihon may ining mga musikero nga nagakanta samtang nagaani sila Doc Alex, di nga tagaan man nila. Mo na sa unang panahon. Live ya sa una Doc Alex, hindi kay radyo, hindi kay ang anong atong ginimo technology, kundi live sa una nga may ara gid sila nga samtang ani ang ilang kantahon garana sila kanta sila. May manukanta sila sa una. So ginatagaan sila ginagaan man sila. Okay. Tahom no, tahom. Pagkatapos sina Doc Alex, may ara gid sila nga parte. Simple why man sila nagbulig to sa ani. Nagkanta-kanta lang to sila tapos ang iba nagabulig man kon tapos na sila kanta. Pero sa kamo sa una nga panahon wala sila ginapabuli kay may kuan kamot nila basta maguba kay hindi na sila ka violin. Yun na preserve nila. Tuduin na lang itong mga kabataan sang mga muna violin. Amo to si Lolo sa una sa ako pagkahibalo. Bisan ang mga pispis Doc Alex mag-play sa sang violin. Nagakadto kuno Doc Alex, nagalapon kuno na sa iya nga sa iya nga likod. Friendly kayo environment, kayo ang mga tao sa una kag mabalaan sang mga kasapatan nga ikaw naga-preserve ka sang kalikasan, makilala nila. Subong di na naton makita na Doc Alex sa una nga panahon damo manog ginapamatay ang manog way mo gani ko balo sa una na nga pertigali ka amo gali na subong ka pertigali ka ang ining manog ilaga nga manog. Tawag nila nga maninina. Supog. Amo na ang
manog nga dapat hindi gali pagpatyon. Nga man. Kung magdamo ang ani kay ginakaon nila ang ilaga. Kundi di magdamo. Oo. Ti wala na ni patay ni tatay ginakigan kami sa una makita niya manog nga amon nga patyon. Oo. Hindi pagpatya kay nagabulig na sa aton diri. Dituod man gito Alex ang ara ang mga manog damo sila. Way mas nagapangagat kay way man gali na mga poison. Oo. Galing sa ulihi ng ilaga giniluan. Nakakaon sila, patay man sila. Correct. So wala na. Na instinct na sila. So amo ni ang masubo nga kamatuoran. So Doc Alex ang aton nga ginlantaw man kay ina no nga sa kabuhi ni Clark ng mga tradisyon naton. Oo, sige. Ni Charlie. So lantaw ta ni Doc Jo ang panugdaon sang isa ka concern man sa pagkapatay ni Charlie Kirk, no? Lantaw ta. Sige, Doc Alex. By now you guys heard that Charlie Kirk was assassinated, and it's a shock to many people. Some people are fearful, some people are angry, but one thing is very clear. It was not an attack on one man, on Charlie, as a human being. It was an attack on what he stood for, biblical principles, values. This is a demonic attack. But one thing is clear in Scripture. Jesus Christ says that when the world hates us, we need to remember that it hated him first, and he was killed by human beings as well. Satan, of course, working through them. And so this is demonic. My heart goes out to the family, because I lost a brother and he was killed, shot as well in Johannesburg, so I know the pain that comes with it. But we have to remember that Jesus says, though we shall die, we shall live, because we receive eternal life. So Charlie is not dead. He ran his race, he's done, and now it's up to us. Made a full video, watch it on my channel. I'll see you there, and remember, God loves you. I love you too. Okay, mga kasadya, mga kahidlaw, nakita natin subong nga ang kultura buhigid, no? Ara sa kanta, sa sugilanon, kag sa mga talento sa mga pumuluyo, ilabi na gid diri sa Dakban Luwas ng Bacolod. Kay na sa gin-interview naton si Humphrey Miles Bayot, isa ka talentadong student leader. Kag sa madamo nga mga competitions iyagin pakita ang iyang kinaadman. So gani sa sini ng mga tinion, Doc Jo, mag-ipakita naton ang aton pagpreparar sa aton uswag sadya para nga may ara kita food security. Okay? Ara ka pa da? Doc Alex. Salis ni subong, paano naton masiguro nga hindi magkalamatay ang ini nga kultura? Nan. Kag maipasa sa susunod generasyon. Correct. Wala. So, ang aton samtang gina-concern ta ini Doc Jo, ang ini nga mga palatukuran sa kabuhi naton kay gina-preserve naton ang aton nga kultura. Pero hindi naman naton pagkalipatan nga ang aton mga backyards tamnan taman. Amo na Doc Alex. Oo. Dapat aton to nga katon imo to nga kwan, ay imo to nga backyard dito sa babaw bukid. So ano sa imo ilang taon ta ang ipakita ta sa ato malanaw naton ang kaimportante sang community-based production kay ginatawag naton nga backyard gardening, no? Okay na, Doc Jo? Ilang taon naton? Sige Doc Alex, Sa aton likod balay, may yara sang dakon nga oportunidad. 15 kilograms, 15 grams baking soda.
and 100 grams brown sugar with 15 liters of water. Mix with water. Okay, halin siya sa basiwa or prime water. Pagkahawon sa paraang iyang Parang iya nga. Litro ang i-add. 15 liters. Nga 15 gid daw. Ano na proportion? Ano? 3. Ika pila pa lang na. 3 pa lang. Hindi lang para sa pagpangabuhi, kundi para man sa masustansya nga pagkaon. Amo ini ang backyard gardening. Bisan sa gamay nga espasyo o recycled nga paso, mahimo na naton pagtanom sang pechay, kamatis, talong, kag herbs pareho sang tanglad kag oregano. May madamo ini nga benepisyo. Nagahatag sang limpyo kag preska nga pagkaon, makamenos gasto, kag nagaduso sang healthy lifestyle. Apang hindi lang ini para sa kaugalingon. Ang madasunod na petchay no? Kung magbuligay kita, mahimo naton mapaayo ang food security, mapabakod ang aton komunidad, kag masiguro nga may pagkaon sa lamesa bisan ano nga panahon. Mga pila ayan ka adlaw o kung ano ma-apply ka naman liwat? Every 15 days lang. Every 15 days. So, harvest time is 25 to 30 days. For pichay, harvest time. Dali ba? Dali lang. Dami pagid kong mayari di ano. Yung ginatawag na Gani hindi naton pag ikahadlok ang pagtanom, kaya ang backyard gardening isa ka pagpangabuhi nga may pagbalangga sa lawas, sa isig katawo, kag sa kalibutan. Sa aton likod. Okay, Dok Jo, gani mga kahidlaw kag kasadya pamangkot naton sa inyo. Ano nga tradisyon o kon kultura sa inyo pamilya ang gusto ninyo nga hindi madula kag maipasa sa masunod nga henerasyon? I-share ninyo sa comment section naton. Kay Dok Jo, parting shot mo. So, salamat gid Dok Alex. Kag sa mga tumananaw. Okay. So sa masunod aton nga abangan ninyo ang episode 9 diri lang sa aton nga programa Dok Alex. Ang Hidlaw Sadya. Salamat Dok Jo kag mayong God bless and salamat Dok Alex. The Lord loves you. Sa aton mga viewers, thank you gid sa inyo nga paglantaw. Abangan naton ang masunod nga episode diri lang sa Hidlaw Sadya. Nakabaton ako mensahe halin sa amon. Nagalaragway dito sang madamo nga halandumon. Pang naghibi ako sang hinali sa akon kahidlaw gani.
sa kabukiran kong ginpakaali. Nagahulat gyapon langga ko dito sa amon. Mga ginikanan ko nagakabala ka sa akon. Utani kun makitaan ko man lang sa paukit kagwayang, kabudlay kag kasakit ko gamag-an. Kalantahon lanton akon makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakni mo permi ko na handong. Ano na lang ang himuon ko karon na wala na. May nabili nga paglaom sa ako nga mga handong. Gani kun may yara nagapamati sa akong balatyagon. Idalon mo na ang kanta dito sa amon. Kalantahon lanton akon makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakni mo permi ko na handong. Imong hakos pamita ko gyapon, kinggikanan gapanumdum sa ko. Los Angeles News, celebrating life.